Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sa mga nagapangunang nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayang gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Agosto 12, 2021. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Probinsya, wala na naghatag konsiderasyon sa mga nag-usaw sa peke nga RT-PCR test result. Negrense Senador Zubiri nagalaom nga matapos ang konstruksyon sa Bacolod Hospital sa 2023. Sa balita national, DOH ginkondenar ang health professionals nga nag-claim nga hindi safe ang bakuna. DTI gin-suspend ang saka presyo sa mga basic goods. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini.
Aksyon Radio Philippines Standard Time lasay sa 12 kag karon sa litalinasang mga balita lokal. Wala ginapahanugutan kag ginatagan sang konsiderasyon sang probinsya ang mga madiskubrihan nga nagapasa sang peke nga RT-PCR swab test result. Suno kay Dr. Zfar Gerhard Kailian, may pulo ka mga laboratorio sa probinsya ang ila ginausisa kung nagahatag sang lehitimo nga resulta. Suno kay Kailian, nagpakig-angot kag nangayon naman sila sang bulig sa Philippine Red Cross bangod ginasunod kag ginapeke man ang ilang resulta kag dokumento. Palayag ni Kailian kung wala sang system ang ginpasa nga dokumento sa ESPAS, ilabi na nga madiskubrihan nga peke ang RT-PCR swab test result, hindi pag-aprobahan ng ila ESPAS kag hindi makabiyahe. Nagpanumduman si Kailian nga magproseso na lang sang matuod nga swab test bangod ko ni peke kag himuon negatibo nga resulta sang swab test kag likom sa ibalong positibo ang nagapeke sang resulta, maapektuhan man ang ila nga pamilya. Nga ginadinay namon sa ang ilang espas or denied na siyang espas o wala namon ginapasugtan nga mag-travel kag mag-entry diri sa aton sa Negros Occidental, no. Pasensyahan na ilang ka but subong, no, ang aton nga kuanabi side of caution. Nabatian ang tingog ni Dr. Kailian sa probinsya. Nagalam si Senate Majority Leader Juan Miguel Migzbiring matapos ang construction sa Bacolod City General Hospital sa tuig 2023. Hiningin pahig sa senador sa ginpatigawan nga blended press conference diri sa masyadad sa Bacolod subong nga hapon. Suno sa senador, padayon ang iyang pagtinghwa nga mapangitaan sa iban nga sources sa good madugangan na sang 200 milyones pesos ang pondo sa pagpatukod sang hospital. Una nga nagpain ng Senado sang 600 million pesos yung kalakip sa 2022 General Appropriations Act sa idalom sang Health Facilities Enhancement Program sang DOH. Hulyo 24, tuig 2021 sang ginpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte bilang kasuguan ang RA 11564 nga nagatukod sang BCGH sa pagpainman sang pondo sa pagpatukod sang among bululngan na. Ang hagnang gin-author ni Congressman Greg kasataya sa Kongreso kag ang counterpart ni sa Senado ang gin-sponsor naman ni Zubiri. Samtang nagpakig-dialogo kaina si Danny Taburang, Secretary General sang kilusang magbubukid ng Pilipinas sa KMP Negros Occidental upod sa pila ka mga mangunguma kag residente sang Hacienda na Pilas 1 Barangay E. Lopez sa may siyudad sang Silay sa pamunuan sang Provincial Environment and Natural Resources Office sa Penro. Suno kay Tabura, tuyo sa hinahanay nga mapalabuot kay Penro Provincial Head Rowena Parcon ang panawagan sa mga pumuloy nga untato na ang quarry operation ni ginahimo sa mga negosyante sa lugar. Suno kay Tabura, madamo na sa mga mangunguma ang lubos ginapektuhan sa quarry operation bangod sa inaasod-asod nga pagbaha nga nagresulta sa pagkagubas ng ilang mga pananom. Ginpasalamatan man ni Tabura ang plano ni Parcon matapos ginpasalig ang mga ini nga maghihimo sa investigasyon ang Penro bahin man sa ila nga reklamo. Sa dugang pang balita lokal, ginabulong isa ka persona sang bungguan sa may National Highway sang Barangay Poblasyon Banwasang Valladolid sang Merkules kagabi. Ang biktima gingkala kay Jerwell Hambaro, legal ang edad, nagapuyo sa may Burgos Street, Barangay Poblasyon sang mga Banwa. Sila kay Police Major Wilfredo Binoman ng Hepe sang Valladolid PNP. Ang biktima nagatabok sa pedestrian lane na pangginbungguan sang tubtob karon. Wala pa makilala nga salakyan na kag driver. Nagapa-aksyon sa Binoman sa suspect nga magsungka agud at ubangon ang iya responsibilidad. Sa katapusan nga balita lokal, balik na sa Negros Occidental District Jail on NODJ sa may barangay Tabunan Syudad sang bagong nagpalagi nga preso nga si Daniela Tamon. Samtang nagapabili naman sa Negros Occidental Isolation Facility sa may handamanan si Francisco Ipogon. Suno kay BJMP 6 spokesperson Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Dohilio, sa tion nga matapos ang ika-21 kadlaw sa isolation facility ni Ipogon, liwat na may ningay pay dalom sa swab test and test nga ibalik siya jail of origin. Suno kay Dohilio, padayon pa nga ginapangitan sa hanay si Alejandro Montoya kag may 20,000 pesos nga padya sa sinuman nga makadakop kag makatudlo siya ginapanaguan na. Padayon man ang panawagan sa BJMP kay Montoya nga magsungka sa otoridad agud masiguro man ang iya seguridad. Ang duha nga recaptured, ang isa nakatapos na sa iya quarantine period,
na ibalik na dito sa Negros Occidental District Jail. Amo ini si Daniel Tamon. Si Ipugon, ara pa siya subong sa isolation facility. Nabatyan ng spokesperson sang BJMP Region 6 Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Dohilio. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 17 Action Radio Philippines Standard Time sa mga nagapangita sang vitamins. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginagampiligan Padayon Aksyon Radyo Pagkulong nun kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampiligan Padayon Aksyon Radyo
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Responsable ang pagbalita, pagdayo na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Sa aksyon! Lasay sa 23 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mas lasay sa 24 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginakondinar sang DOH ang mga health professional nga nagapalapta sang sala ng impormasyon sa COVID-19 vaccines. Iningin pa ang statement sang DOH subong adlaw matapos nga nagalaptang video ni Dr. Romeo Quijano nga nagaklaim nga hindi safe ang bakuna. Gintawag sang DOH nga ini ang irresponsable kasunod nga padayon ng pangsod nga nagapangatubang sang pamahoga sang mas makalalaton nga Delta variant. Sunod sa DOH, madamo sa mga ebidensya nga nagapakita ng COVID-19 vaccines ang nagaresulta sa pagnubo sang hospitalization kag pagkapatay sa mga nabakunahan. Ginpahayag man sang departamento nga irresponsable man para sa mga media outlet nga tugutan ang mga professional nga usaro ng ilasining nga platform para magpalapta sang sala nga impormasyon nga makahalit sa mga Pinoy ilabi na ang magadesisyon pa lamang nga magpabakuna. Una nangin pahayag sang pinaka-eksperto nga ang pinakamaayo nga bakuna amo ang available nga bakuna. Samtang ginakip na sang health authorities sa mga nagabusong sa priority groups para sa bakuna batok sa COVID-19. Sa statement, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ilan na gin-revise ang existing guidelines sa good malakip ang mga nagabusong sa expanded A3. Suno kay Vergere, base man sa rekomendasyon sa mga eksperto, luwas ang COVID-19 vaccines para sa mga nagabusong kag mas ginarekomendar ang pagpabakuna sa second o third trimester. Suno kay Vergere, ang mga high risk nga mga nagabusong sila first trimester ang pwede mabakunahan na apang kinahanglan nga mapathag sa maayong benepisyo kag risgo subong man may medical clearance halin sa ilang doktora. Samtang ginpahayag ni Vergere nga hindi lamang pwede mahatag sa mga nagabusong amo ang Sputnik V sang Gamaleya. Nagpasiguro ang Food and Drug Administration o FDA nga may nagakaigong nga supply sang oxygen ang Pilipinas at tunga sa pagsaka sang COVID-19 infection sa ginpahayag ni FDA Director General Eric Domingo ang ahensya naghatag sang lisensya sa 30 ka mga manufacturers sang medical oxygen sa bugos nga Pilipinas nga karon nagsaka na sa 81. Ini magluwas sa 30 ka mga hospitals na ginatugutan man nga mag-manufacture sang medical oxygen nga ila ginausara.
Pero nagpanda mga FDA sa publiko ng oxygen ang isa ka prescription drug nga kinahanglan kung may sakit sa baga pero ining mangin toxic kag makadulot sang peligro kung hindi husto ang pag-usara. Sa balita, sa aksyon! Sa katapusan nga balita national, ginpaiway sang DTI ang pagpatuman sang pagsaka sang suggested retail price sa SRP sa pila ka mga nagapangunang balaklod ilabi na nga sang ECQ. Suno kay Trade Secretary Ramon Lopez, ilagin postpone ang adjustment sang SRP sa tion sang ECQ. Pinalikdan nga Hunyo gintugutan sang DTI ang pila ka brands sang basic goods nga magpasaka sang presyo sang 25 centimos sa tubtob 75 centimos sa 3.5% bangod man sa pagsaka sang balayran sang raw materials. Ginaprobahan sang DTI ang price hike para sa basic goods lakip na sa sardinas, canned meat, noodles, gatas kag kape nga dapat ipatuman subong nga bulan sang Agosto. Ang pag-aproba sang price increase ang ginhimo matapos ginkakas sang DTI ang binulan nga price freeze sa basic goods sang Hulyo 9. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 29 Aksyon Radio Philippine Standard Time. D3Lasay si Media Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Agosto 12, 2021. Sa liwat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!